The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon! Firing Line. Upod kay Aksyon! Marlon Heravea. Action! Firing Line! Firing Line! Salawat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas, 56 minutos nakaligad sa tak ng alas 6. Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Yari kita sa biyernes nga pagpangalagad November 18, 2022. Ang inyong ka-aksyon Marlon Heravea. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes para manantaran, unahon naton lakat sang panahon with the PDMPD, Action Gun Republika. Action Gun, bayang gabi, please come in. Action Bray, no? Sa aton man nga mga listeners mayong gabi hari. Lakat sang aton kimpo sini nga gabi nakuha naton sini nga hapon. Aha. Si LPA, low pressure area, nagaantad ini sa karon sa distansya 310 kilometros ang iya kalayon na sidangan sa General Santos City. 6.1 degrees north, 127.9 degrees east. Upod din siya sa Intertropical Convergence Zone kung ITCC nag-apekto sa Palawan. Diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan, kag subong man sa Mindanao, lakit na sa Mimaropa, Kabigulan, Quezon, kag southern portion sa Aurora. Idulot kani sa gihapon ang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanakuob. Ang condition sa aton kadagatan kag baybayon nga mga shoreline sa ari kita na paidalom sa iban nga bahin sa aton kapungsuran na lakip kita dire western seaboard sa Kabisayan. Ari kita sa mahinay asa sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na aminan masidlangan. Kalmadong aton baybayon. Wala sang gilwar ning advisory na batak diri sang pag-asa sa aton. Nagataas ini atong wave height 0.6 hasta 2.5 metros ang atong astronomical tide. Kag alas 10:06 karon sa gabi mauna ang unas 0.3 metro ang kanabon, magabalos naman ang taob alas 4:47 karon sa kagahon 0.9 metro ang kadarumon. Kag alas 5:22 ni hapon nagtunod si haring adlaw, magapakita ini siya alas 5:44 basaga. Nagahamboy kita karon 26 sa 30 degrees Celsius kung 58.8 asa sa 86 degrees Fahrenheit. Umuni, nabubusan sa aton nakatimpos ng gabi-aksyon man. Sige Action Gun, mayang gabi, salamat gid. Okay, welcome man. Action Firing Line. Gun Republika, salamat gid Action Gun sa imo sirigin na dulong nga labing ulihing nga lakat sang panahon. Action Firing Line. Firing Line. Yari kita sa biyernes nga edisyon sang inyo sa nga palatunturan mga ka-aksyon. 37 dias na lang Pasko na kag 44 dias naman tuig 2023 na. Sa mga late tuners naton bago lamang nakabukas ang ina sa ring radio kag naka-log-in na sa ato sa ring live stream. Kamusta ang inyo sa ring sitwasyon na subong sa live stream naton. Don't forget, indigid pagkalipatan ang pag-share, pag-like, kag pag-follow
sang taran-taran nga mga palatunturan programa sa Riwa Easy Action Radio Bacolod. Action firing line. Alas 6:59 Action Radio Philippine Standard Time. Ano bala ang mga balita lisoon tanay ang ato sa nga palamatinan sa mga hitabo sa iban nga nasyon. Dito sa may Mexico makaksyon, patay ang pamuno sang security sang Central Mexican State sang Aguas Calientes kag apat pa kaiban sang ang ila sa nasakyan nga helikopter naghugpas dito mismo sa may Aguas Calientes, Mexico. Action firing line. Sakit ini para sa pamilya sang mga biktima bagod nakuhaan pa mga kaaksyon sang recorded video. May video pa mo? Kag sumunti pwede ka na makitaan sa social media kung paano maghugpaas, kung paano humugpaas ang helicopter vertically. Basta kung naghugpaas, diretso papanawag sa duta kag tumupa sa lugar nga madamo sang hilamon. Action firing line. Mayo lang gid kay ang gintup-an niya nga lugar, syado ka lapad kon bakante man nga luti. So 5 ka mga sakay, lonsay patay. Lakip diri ang Minister sang Public Security nga si Porfirio Javier Sanchez Mendoza. No pang Mexicano gini nga mga apelyido mo. Porfirio Javier Sanchez Mendoza. Amaning Public Security mga kaaksyon. Tisurog kay Aguas Calientes Governor Teresa Jimenez. Ginakabig ini isa ka aksidente ang natabo. Kalakip diri sa mga nagkalamatay ang piloto, ang isa ka kapitan kag 2 ka mga gunners. Action firing line. Di surupa ka Jimenez, may investigasyon na nga ginpatigayon kung ano gid ang ginhalinan sang trahedya. Ang isa sang natalopang dandarin ni Jimenez, amoning heroic actions ang ginhimo bala sang piloto. May pagkabagadihan ang iya sa ginhimo kay natinguan niya pa ni makaaksyon nga patup-o ng helikopter sa bakante nga lote kag hindi sa lugar nga may mga tao o kung may mga panimalay. Action firing line. Bot sa lingon na sarangan pa sa rin piloto ni ang pagkontrol sa direksyon sa helikopter samtang nagasarurot padalom. So kung ginakabig siya nga isa ka aksidente, dapat di nga may baluan mo kung ano gid ang ginhalinan nga natabo ang aksidente. Action firing line. Firing line. Sang tuig 2018, may ara man sang military helicopter nga ginasakyan sang mga opisyal nga naga-survey sang lugar nga nahalitan sa naluntad nga linog. Dito man sa may Mexico man, humugpaas pan mag-aksyon sa southeastern o kung bagat nan silangan sang Mexican state sang Oaxaca. Ang mga nagkalamatay ito mga kaaksyon at sobra tuya isa kadusina. Action firing line. Firing line. Masubo-subo ito nga trahedya kay sobra pa ganiya isa kadusina ang nagkalamatay sang 2018. So ang natabo nagligad lang Huwebes sa Agua Calientes. Ginapatihan nga aksidente lamang. So bisan aksidente lang dapat malantari nga natabo ang among aksidente agud hindi na masulit pa. Action firing line. Kang aksidente nga natuwa makaaksyon pwede ginaton ni nga malikawan. Ano mga factors nga amo sa masami ang ginatunaan sa pag-aksidente o kung paghagpaas sang helicopter? May mga balasihan may mga factors mga kaaksyon. Ang ano man nga sa isang helicopter, private transportation, military maneuvers, traffic news, man may araya istasyon sang istasyon iya nga may helicopter mo nga dira iya nagasakay ang ila sa nga traffic reporter ti kitang-kita gid niya kun diin nga mga dalan o kun lugar ang problema kung trapiko ang istoryahan. Action firing. So helicopter ang ginasakyan sa namakaksyon. So traffic news, mayara helicopter ginagamit sa traffic news.
mayaraman nga air ambulance o kung transportation para sa offshore location. Ang kada biyahe sa helicopter dapat require na sa isa ka component pilot kag capable aircraft. Action firing line. Amo nang isagid sang pinaka-importante para nga malikawan ang aksidente mo. Maayo nga piloto kag kondisyon nga helikopter. Karon ang piloto problemado kag ang pinsar abi naga lingog-ngog bino. So hindi siya mayo makatutok sa isa nga pagmaniobra. Tinugangan pa abi nga daw hindi man mayo ang kinaandan niya ay kasarang niya bilang piloto. Hindi malayo nga matabo ang aksidente. Action firing line. Plus ang unit sa helicopter daan kag daw pinabayan na lang bala kag wala man bala ulo-usisa kon bala kondisyon pa ako hindi. Tila man laban hugpa asgid ang dangatan sila. Action firing line. Firing line. So una gid, no, dapat competent pilot kag capable aircraft. Tidamo sa mga factors nga naga-contribute sa helicopter accidents. Ara ng manufacturer defects, component failure, pilot error, poor maintenance, kung kaysa mayaraman nga air traffic control, negligence kay ang ginatawag nga obstructions. Action firing line. Hindi lawg-lahog. Basta sakayan makaakson nga nagalupad ang ginasakyan naton, delikado. Delikado ganin sa lakyan nga ari lang sa dalom. Ari naga panglugayawon sa dalan. Ano pa ihan ang kahawaan? Action Marlon Herabea sa Action firing line. Action firing line. Ano pa gidibasa nga balita mga kaakson sa iluhanta sa bahin sang nasyonal? Xi Jinping sang China. Nagpanugyan siya sa Pilipinas nga dapat magtuman sang friendly consultations sa isyu ni angot sa South China Sea. Action firing line. Ang nagpabalo sa sending statement ni Jinping mga kaakson mo ang Chinese Embassy. Ini patapos ginpatigayon ang bilateral nga pagsugulanon, bilateral meeting ni Jinping kag ni Philippine President Bongbong Marcos sa sidelines ini sang APEC Economic Leaders Meeting sa Bangkok, Thailand kahapon Thursday afternoon. Action firing line. Mamulumag-an man pamatian no nga panugyan ni Jinping no kag medyo tunatawhay gawa ang sitwasyon kay man friendly consultation. Sino ba lang hindi sang gusto sang friendly consultation? Konsultasyon hambalanay nga matawhay? Sino ba lang gusto nga may singgitanay kag may sitaay? Why giday? Siyempre mga Filipino gusto gid sang matawhay nga istoryahanay. Action firing line. Ang hambal ni Jinping bilang duha ka mga developing country sa Asia. Ugaling daw duda ko diya sa pagpati ni Jinping ang Pilipinas subong developing country. Ambot sa inyo nag-develop ang bala subong ang Pilipinas aw? Ano pang lang taon nyo? O kung nagpamigado na gid? Action firing line. Firing line. Pero sige lang, pasugtan ta na lang ang hambal ni Jinping. Ang Pilipinas isa sa mga developing countries sa Asia. Ang siling niya, nga ang China kag Pilipinas dapat ipabilin ang strategic independence, ipabilin ang kalinong kagkatawhayan, ang openness, kag exclusiveness. Kag dapat napadayon ang regional cooperation. Yang Manila kag Beijing hambalya dapat mag-work together para nga madula kag mabaliwala ang ginatawag nga unilateralism. Ang unilateralism inang daw ang isa lang ka side ang ginasuportahan. Unilateralism ti dapat madula na. Kagambal ni Jinping dapat madula man ang acts of
bullying. Sinong kinabully, haw? Di ba lang daw, daw ang Pilipinas ang kinabully, di ba? Action firing line. Ang pagdaog-daog kung pagyagutang pagsuya, bla? Oh. Dapat may fairness kag justice. Dapat patas kuno. Kag ang pagtratar sa isa-isa patas. Dapat may hustisya. Dapat i-safeguard ang peace kag stability sa rehiyon. Action firing line. Firing line. Siling ko ba si kon tub-tub lang ni Sambal? Pas mayog ikon tani kon ini nga mga panugyan ni Jinping matuman tanan kag hindi magpabilin lang sa isa ka hambal. Hindi balayo nga matabo ini kag magaungot lang sa tub-tub hambal ining pinangboy-an nga tinaga ni Jinping. Kaya man damo naman kabay sang mga inistoryahanay nga natabo ang isyu ni Ango sa South China Sea o kung ginatawag man nga West Philippine Sea, wala gid maresolbar. Pila na ka presidente ng lalaki, di ba? Action firing line. Tekon balikan tang istorya ang Pilipinas nagligad, nag-challenge ni sa pungsod China mo sa nga tuwig 2013. Oh, sa massive claims sa resource-rich region. Ang Hague-based tribunal nag-invalidate naman ganito but sa nagbasura sa territorial claims sang Beijing. Pero ang Beijing ay why na to nagkilala sa ruling kag nagpadayon gihapon sa ila sa nga aktibidad. Action firing line. Gusto Manila to nga pamatud-an kang ipakita mo nga baskog sa gihapon ang ila sa nga presensya sa rehiyon. So amot to, amo sadto nga tion, why gid to makapalag ang Pilipinas? Ag daw why gid to sang iba to ang Pilipinas. Tinagligad lang nga September, may reports nga may ara sang at least 405 ka mga diplomatic protest natabo sa ginahimo sang China nga sa exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Damo-damo nga mga protesta wa gimimong Pilipinas di. Action firing line. Ti sabahin ni Marcos mga kaakson ginhambal niya nga ang international law kag United Nations Convention on the Law of the Sea ang ginatawag nga UNCLOS dapat manindugan sa pagdeal o kon sa pagtratar sa territorial issues. Ti kon intindihon ta ang panugyan ni Marcos, dapat kon ano ang hinambalan kag desisyonan, dapat amo nang tumanon. Action firing line. Sa unang abahin sang tuwig 2023, balanta naman nga si Marcos may state visit ini siya sa pungsod sang China. Tighambal ni Marcos sa bilateral meeting kahapon sang hapon nga ang relasyon sang Pilipinas kag China should not be defined sang maritime issues kag kinahanglan nga mapasangkad pang communication sang duwa ka mga nasyon sa sini nga isyu. Action firing line. Tihanda ang Pilipinas nga makigbahin sa active consultation sa pungsod China hambal ni Marcos. So ang pinahambal ni Jinping kag ni Marcos, hambal pala na tanan. Pero dako ding posibilidad nga matuman ni nga. Di man siguro tanan pero laban-laban gid ang laban di matuman gid ni kay nga. Di presidente na gid na ang nagahambal mga kaakson kulang na kung paano i-implementar. Action firing line. Kung ako maglantaw, solbar na tani ini nga sahi sa problema. Kay may legal victory na di. Nga dangko ng Pilipinas against China. Pero tutuod lang, kag sa realidad be, anong mahimo sang Pilipinas sa isa ka pinakapoderoso kag isa ka manggaran nga nasyon. Action firing line. Firing line. Kamalingking lang kadakoon sang Pilipinas. Action firing line. Way taman ginapakalain nga ato sa nga nasyon purti mo ng kamaturan eh. Action firing line. Alas 7:14 Action Radio Philippine Standard Time sa luwan tayo sigida ang talakayon katutukan ta nga balita lokal unahon ko ni. No? May isa ka Iloy. Iloy nga buhi pang ari dire sa kalibutan pero ang kalag niya sini sa impyerno ginatutdan na. Action firing line. Amo ng Iloy nga wala sang kaluoy bangod sa tuman ka makasasala nga binuhatan niya.
Manang lapsag nga 7 pa lamang kabulan ang pag-idaron, formada na raya, di ba tawon na kompleto na ang bahin sang lawas. 7 month mo. Iban garik kinabunag na hindi bala. Ang natabo mga kakson nga ring lapsag ni kapito pa lamang kabulan kinabulabanta. Ginsulod sa dako nga tupperware adot no kung tupperware ato. No, medyo dako naman to. Kaginbilin niya sa sulod sang sementeryo. Action firing line. Ang pinakamasakit bangod patay ining baby boy, lalaki pa naman. No sin o ka man nga iloy man nga basi subong nakabati sa nga balita ni Inday. Iha, no? Hindi gid ka patulugon sang imo sa nga konsensya pati iha ko baya. Action firing line. Kaya subong lamang nga hapon natukiban ini nga hitabo ni ipaplastar ta dugay-dugay sa report sang patrol with action Zel Minardo bangod ti way na sang kabuhi ining baby boy. May ara gani mag-asawang ginahawa na gani nga makabuo sang ila sa nga anak mo imo iya Inday. Ginapang halid mo lang imo ya. Action firing line. Ang natabo ko mo way nakabuhi patay na ining bata ni. Ginpamisahan na lamang antis ilubong. Do paano ini natukiban kag ano ang dalagan subong sa investigasyon sang kapulisan sin-o yadtong Iloy nga naghimo sudi. Tuman ini katalalupang don nga hitabo dapat makilalaan kag marakpan gini ang naghimo ni nga Iloy pamangkoton gid nato ni. Anong rason niya kapigaduhon? No, kadabaw-nabaw nga rason na Inday mga muna. No? Magsiling kita 7 bulan, 28 kasimana na sa may ara sa ginasiling. Nabatian ko pala ni sa kilala kong nurse. May ara sa ginasiling 3rd trimester. Muna sa? Aksunan? Sa mga nagabusong? 3rd trimester? Correct ni siya? Muna sa? Nagasugod na ang 3rd trimester. Nagasugod during sa 7 month of pregnancy. Action firing line. Ang fetus nagadevelop na more and more fat until the end of pregnancy. Standby ka mo kay unahon ta tutok ini nga balita dugay-dugay. Action firing line. Ano pag inibas sa nga balita ari talalupang don pag ini firecrackers, fireworks, halalungan samtang naghilapit ang selebrasyon sang Pasko kag bag-ong tuig. Action firing line. Pero atensyon sa mga manufacturers, atensyon sa tag-iya sang factory, halong gid kay tuman kadelikado ilabi na kung illegal kag way na sang permisong faktoryahan nyo. Aring balita subong lamang nga Biyernes mga kakson kaina sang udto. Masubo-subo nga trahedya, may 5 ka mga tawo nagkalamatay, 5 yang patay mo sang linupok una may sigabong. Kag do pagkatapos gabong, kalayo, kag sunog Sunog ang fireworks factory sa sunod sang Calamba, probinsya sang Laguna. Action firing line. Ti ang pulis nagkilala sa mga nagkalamatay niyo, 4 pa lang nakilala diri. Babayi, 83 anyos, ti makin mo to edad na, may edad na. 83 anyos nga babayi, 22 anyos nga lalaki, ang isa 18, ang isa pa lalaki 24. May isa pa nga way pasang ngalan. Tingahambal sa pulis, una nga nabatian na dako nga pagsigabong sa establishmento didto ni sa may sitio Mahada, Barangay Kanlubang. Antes makita na pag-ibwal sang kalayo, mga alas 11 ang takda kay nasa aga. Action firing line. Grabe ang kalayo kay man naglapot sa second alarm. Hindi ba lang magrabe na nga hilimuan iya sang pyrotechnics, hilimuan sang firecrackers kag fireworks. Hindi ka na makatraka da, budlayan ka na magwa da kung magsinigabong na. Action firing line. Yamo to nga limagid ang nagkalamatay mga kakson. Naglabot sa second alarm. Kag gindik larar nga under control. Mga alas 12:03 na sang udto mga kakson. Ba isip naton sobra sa kuraso. Nga daba-daba sang kalayo. Budlay mo. Kadabo ko sang mga na cover na eksperyensahan nga sunog. Kung ang kalayo nga nagaibwal ka nagadaba-daba nga grabe, budlay na palungon sang tubig.
So ginahimo sa namakakson ang ibang tingala, ibang ginakigan pa nila ang firemen lang nga nagapapiswet sa tubig halin sa hose. Ginakigan pa sang mga residente bangod. Way kuno ginapapiswetan ang kakalayo, kaang ginapapiswetan ang way pamasunog. Ginapapiswetan ang bagay nga way pamanabot sang kalayo para nga maluwas kay nga inang kalayo nga nagadabadabana hindi na mapatay. Minano mapakapiswet sang tubig basta gadabadabana. Action firing line. Amo na na-experiensyahan ko sa mga pag-cover naton sa dalagko ng mga sunog, mga action. Pero fireworks ini, siguro upos kining tanan ni. Ano ba lang mahatag sa eleksyon, tuman kay importante ni kag diri sa lokal tutukan nato ni nga senaryo. Ginbutang ko ni sa lokal kay diri sa Negros Occidental maka-aksyon may ari diri ginakilala nga fireworks capital. Ano gani balaan nga man guro na di balang banwa sa Hinigran. Ano ang preparasyon kag mga pagsulundan kag ginapatikayon sa karon? Maka-istorya ta ang opisyal sang Hinigran Firecracker and Pyrotechnic Manufacturers, Dealers and Retailers Association Incorporated nga si Mr. Navarro Bailon, live na live, dugay-dugay. Action firing line. 7:21, Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa gid iba sa nga balita lokal, ika-41 o kung ika-42, di ko lang masiguro, 41 o kung 42 katuig nga Negros Occidental Private Schools Sports Cultural Educational Association ang ginatuwag nga NOPSEA. No, hindi ko ka-sure kung 41st or 42nd kay nga bangod sang COVID-19 pandemic. Damo kabay sa mga activities nga waay matigayon bangod sang pandemic. So okay lang 41st o 42nd NOPSEA. Amo nang hinampang nagsugod na ni nagligad nga Sabado kag Domingo makaksyon buwas Sabado magapadayon pero may mga report mga kaksyon nga ang mga players pangitaan sang vaccination card o kon ang mga players kinahanglan pa nga magpa-swab test o kon magpa rapid test. Action firing line. Para maklaruhan initanan mag-aksyon ipasaysay ta sa mismo bag-o nga presidente. Sang NOPSEA nga si Dr. Nelly Parinio. Kaya may pila ka mga manrudlo, estudyante, guardians, players nga nagpamangkot diri sa aton nga sa Jackson Marlon anong matabo buwas pangitaan kami sang vaccination card. Pero ining kabalakan sang mga ginikanan, guardian, estudyante ka manrudlo maampawan na ni nga kay mismong presidente nga si Ma'am Parinyo nagklaro sila niya sa aton ang sadtong kasugtan nga vax card requirement gindula na. So ay hindi na kamo kinahanglan, hindi na kamo magpalibog pa. Why na pangita ang vaccination card, why na pangita ang resulta sang test kang ginatuwag ako sa COVID-19. Action firing line. So dayon ang hinampang boss nga adlaw. Why sang sablag. Sige lang dugang nga pagbatag sa ni karon, standby kay istoryahon tagid live sa nga palatuntunan ang NOPSEA president nga si Dr. Parinyo. Action firing line. Mayor Albe balik na sa pag-report sa NGC. Mga helikoton nga anatubangon kaasikasuhon nga mga bagay nagtingob. Sarangan man ni Mayor Albe ang pabangkot tanan ayhan na tatapan. Action firing line. Ang balita nga may plano ang Bacolod nga magpatukod sang legislative building. Wow. Ting NGC kay sino ganit time na kay former Mayor Albi. Former Mayor Albi, former Mayor Bing. Imuon ko pa former Mayor si Albi. Si Albi sa mga mayor, ang former Mayor Bing Leonardia. Di kumadayon kumatigayon ang ginatuwag nga legislative building kampiyon Action firing line. para nga dito na mag opisina or nanong plastada no sa ato sa mga official sa Bacolod. Action firing line. Nadugayan sa pagbalik sa NGC si Mayor Albe Mangunti nagpositibo sa COVID-19. Ting alkalde nagatubang sa Bacolod Media kaina agod sabton ang mga palamakotanon ang mga problema kag reklamo sa Bacolod nun sang wala diri ang alkalde. Action
unagid kung ano bala ang madangatan sa mga drivers sang tradisyonal nga salakyan sa pagtapos ang 15 diyas, 15 ka adlaw, since kagitugutan sila nga makabiyahe nga wala sang dakpanay. Kung sa ako na niadot no, kung correct ako, kinisip-isip kung 15 diyas, matupa siya sa November 22, amot lang kung isakto ako. Action firing line. Ang 15 diyas agin consider, ginatag sa mga drivers ang traditional nga salakyan nga pwede makabiyahe nga way sang dakpanay. Ikaduwa, anong concern? Ang wala makolekta nga mga basura nga ang isa to skilid sandalan circumferential sa barangay Alihis nga kon waay makuhaan sang laragway ni Action Dale Salazar that time nga naka-duty sa patrol kagin pamalo paagi sa social media way gini matalupang dan sang garbage collector ta. Action firing line. Good news bayong balita kay manti na hakot na ginman. Yadtong mga basura sa kilid sang dalan circumferential nga daw pwede na to tana matuwag nga mini dam site. Action firing line. Ano pagid ang sitwasyon kung kahimtangan subong sang IPM CDC nga garbage collector? Ara pabalaw kon wala. Ara nagligay kita ko. Ang question, ang serbisyo ginahatag sa publiko. Action firing line. Damo ang reklamos gyapon. Kag ano pagid ang concern? Ang damlag lang nag-viral nga video may kantaran sa Chicken Joy. No? Chicken Joy kagin bakal sa estudyante sa isa ka ambulant vendor. Bao. Mga ayo naman kuliwat pasensya sa mga nagakaonda o untat ka mga nagkaon. Kahit kung balikan tayong istorya siri, ang ginbakal sa estudyante nga Chicken Joy sa ambulant vendor, may nga ulod na. Action firing line. Ano bala ang reaksyon kag mando diri sang nagbalik nga alkalde sa sila mga ambulant vendor? Anong himuon sila sa ila? Dumilian? Sa wayon? Nga hindi magbaligya? O kung ano nga sahi sang approach? Nga hindi man mapektuhan ang ila sa nga palangabuhian. Naiban pa ka mga ginpahayag sa alkalde, pamatian ta kag siyempre, panilagan ta kung malamatuban ta na. Action firing line. Alas 7:27 Action Radio Philippine Standard Time, kampanya sang Negros Occidental kontra sa African Swine Fever, ang ASF kung salipot nga tuwag, kag ang avian influenza. Mas gin pa pag-unpa, may ara kina sang online prevention seminar series. Ngagin patigayon, patigayon sa Provincial Food Security Office. Ang tema mag-aksyon, virus likawi, baboy kag manok amligi. Baw katahom. Action firing line. Nagarime, no? So tahom pamatian. Makatag inisang kusog sa mga nagrense para magbuligay. Agod nga hindi makalusot ang kululbaan ng ASF nga nakahambal ko kululbaan. Kay subong grabe tong atraka sa ASF ho. Sa pila ka mga lugar dito sa may probinsya sang Iloilo. Dito sa Negros Occidental, ang domestic movement sang ginadumalian nga mga items based sa nakasaan sa lokal naton nga ordinansa. Amo na ang ginpabakod, magkaksyon ng pagbantay ginpabakod para sa tuyo nga ang bilyones pesos nga swine kag poultry industry, mas mahatagan ta pa sang proteksyon. Action firing line. Dapat gid nga hindi na makalusot nga. Kay once nga maisa lang gani kakumpirmado nga kaso, makabig na nga kululubaan kay man tupad lang nga probinsya sa Negros Occidental ang Iloilo mo. Subong ang ASF, may grabe na to nga epekto sa ila. Doble kon triple subong. Ang ginahimo nga pag plastar sang panaming sang Negros Occidental para nga mapabili na bansag bla naton di bilang isa sa mga hog kag poultry producing provinces sa Pilipinas nga hindi apektado sang ASF. Action firing line. Ano ang ginambalan sa sining seminar ni? May dugang ayahan nga himuon o kon puwersa agud nga mas mapabakod pagid ang kampanya aber matiyempo ta karon na.
Hibaloon tani. Action firing line. 29 minutos nakaligad sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Standby kamo kay sa ato sa nga pagpanumbalik mga kakson. Unahon naton talakay. Ining balita may kataran sa pagbilin sang iloy ginang nagbilin sino kung ginsugo lang at tinuga. Ginbilin ining patay nga 7-month old nga baby boy. Nasunod sa medyo dako siyang Tupperware o nanong plastada. Why na ginawa? No? Patay na mga kakson. Kag di na nang iloy subong man. Sa ato sa nga pagmanumalik, standby. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. 30 minutos nakaligat sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. This Barangay 684. Okay, iyak na lista ng ato sa mga naga-monitor, no? Naga-monitor sa ligad ng mga tanion. Si Christine Menyes sa Villalobos sa mayong gabi. Ana Sinoro sa ato sa Facebook account, unahon ta niya. Salamat si classmate aton Johnny Marador. Musta ka na dyan? Okay lang dyan? Sige dason kita ita, no? Next month. Kita ita nga mga batchmate kag classmate. Si Marita Amy Flores Escalante, naga-monitor man, nakamusta dara kay pare Roderick Escalante. Sir Philip Anosagay, hello, mayong gabi. Si Jofran Sorongon Jr., ang ayan ni magkapitan, si Jofran Sorongon Sr., no? Ang ayan giningalan niya magkapitan sa barangay. Monitor lang ko dis, shout out da sa batch 80 sa San Isidro National High School. Alumni this coming December 29, 2022. Wow. San Isidro Pontevedras Goroni, no? Amigo ta Binji Mantong. Musta ka namig? Okay lang. Okay. Mayor Romayla Maymay Nicor, mga libutan. Mayong gabi na, Mayor. Isa ini isang pinaka mapisan nga mayor dari sa Negros Occidental, no? Musta ko na kay former mayor kag subong vice mayor Bordeg Nicor, no? Regards mo ko na siya mayor, no? Kay kamusta mo ko na siya. Rafael Caceres, hello, thank you. Rama si Inday Sharon May Bolivar Sadili, o kay Sir Jimmy da, no? Mayong gabi dara Sir Jimmy. Ato sa nga live stream, lisuan ta ato sa nga live stream, Lilian Tadina Claridad. Arama si Jen S. Oasis, thank you. Janelle Dizon, salamat kid. Ana Sinoro, Diding Alohamiento, Alex Montesa, good evening. Si Jojo De Los Santos, hello. Okay. Si Paul Spot III, Ters Vergara Sancho, thank you. Ray Flores Baryoga, Imbong Dio Campo, monitor lang sa may maaw. Hambal ni Ana Sinoro, Kaluoy, Anghel, ano klase Iloy. Basi dalaga kag wala bana tani gin sugyab iya ginikanan hindi man siya guro pag pabayan gani man sang ginikanan kun ano man siya gabaan gid siya dapat ang mga nga kaso mabatian ta balita bala nga Iloy na dakpan Iloy na kilalaan Iloy na dakpan para nga ang iban bla hindi maghimo sini no kay kadamo sa mga amo sa nga sahi sang hitabo nga ang kaso daw way lang way makikilalang Iloy teng iban amo man ang ginapanumdum kay manti hambal nila way man ano mga dakpan ng Iloy no so dapat tutukan sa pulis para at least batian ta bala kay Iloy nadakpan kag Iloy makasuhan gid. Billy Albay monitor kami purok 2 barangay Lagranha LCC. Okay, araman si Ana Sinoro mortal sin gid kaluoy sa bata kon sa hidap na 7-month buhi pa na. Okay, inosente ang bata desgrasyada gro gani man amo na sa sige kay pagbalik nato naman ning balita tutukan ta. Araman si Haring Alakdan mayong gabi Action Marlon no? Pa shout out. Sige Haring Alakdan. Naman ka gabi ng interview ni Action na Dale, no? Naga-tune in kami di subong sa imo. Salamat kid. Okay. May order to si Mayor Albi, no? Nga si Saon to kag i-check ang mga ambulant vendor nga ba Way gid gina pasiguro kung tinlo kag kung preska pag ginabaligya nila bla. Action Marlon bayong gabi kag sa imo sa ditag palapati. Salamat gid Haring Alakdan.
Approve hamal ni Jojo De Los Santos. Araba si Pelton Lipura, good evening Action Mar watching. Sige. Si Jerry Kilogo watching. Salamat kid. Standby ka mo kay Makomersal Tanay. Pagbalik ta ang talupang doon nga balita angot sa patay nga lapsag. Standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nilo lang sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share, na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga pangkurmanda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Tingnan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Pwede lang agi kaya nga mo ito. Tumandak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo di. Kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan.
nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB ah. Oops, di ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si Mama wala. Kwanta Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dali kita sa panibag-ong ay hitabo nga natukiban. Asubong lamang nga hapon mga kaaksyon sa sulod sang patio ining Burgos Public Cemetery. Galibog pinsar ko kung paano nakasunod kay hindi bala may ara manada sang caretaker ko nagabantay sa Burgos Public Cemetery. Kag may nakasiplat bala sa tinuga nga nagbilin sa ring lapsag nga nagapakidalo pa lamang sang 7 ka bulan kag ang sakit na pamatian bagod way na sang kabuhi ni. Action! Firing line! Firing line! Detalye sang saling nga balita sa report sang patrol with Action Zel Medardo. Action Zel, mayong gabi please kabin. Action Marlon, mga alas 3:27 kahapon, sang hapon, no, kagina, sini Action Marlon, ang natabo ini o kung nakitaan, ini ang isa kalapsag, no, sa may Burgos Cemetery. Susunod rin kay Jenny Alier, isa ini kaposo security officer sang Burgos Cemetery Action Marlon. Noong 3:27 sinisang hapon, naggalagin ini ang isa ka babae Action Marlon nung si a certain Lovely. Kay kagin Action Marlon ngitanaw ko ni ang iyang pangalan sa logbook. Hindi mabasahan ang iyang apelyido. No, pero ginataw-taon naman ini ang alam, do Lovely ang nakabutang, tapos L ang middle name, pero ang apelyido hindi na mabasahan, no, kagati ang nakabutang dito nga purpose sa nga pagsulod niya sa may cemetery is dalaw, no, kung magabisita Action Marlon. So ining si alias Lovely, sang pagsulod niya may dala ini siya no nga Tupperware. Kag ini aksyon na Marlon ang Tupperware no kag may dalaman nga upod nga kandila sini which is suno dito kay Jenny Alier no tabi nila kung magabisita kung magasindi lang dira no kaamoy na ang ginbutang niya nga purpose dito sa may logbook. Sang mga na hapon na po na Action Marlon no pasado na ako lapit na to alas 4 sang manoguguha na ini ang si alias Lovely Action Marlon. Nagkaparamalhas na ini siya ko no sunod rin sa may security officer kag dog medyo kakiang na maglakat sini so ginapamangkot sini sang security officer do hindi na siya magsabat o kon kahinay naman sa iya nga tono Action Marlon so didto pala may panagupnop na ini ang poso officer nga daw may lain gid so ginalibot nila ang mga kumon sini kay may mga portion na ang katilingban kag kumon ang katilingban no amo ni ang nababaw nga parte bala Action Marlon daw masaka-saka ka pa daw bang pilas-pilas gamay bala kung yan nonta ang sitwasyon dira sa may Burgos Cemetery. So ginlibot nila sa kumon wala to sila may nakitaan no kay isang pagwa sini wala na sang bitbit no balik sang kandila kag kasubong sini sang Tupperware.
Dati daw na ana ako na ang mga taga-patsyo nga base bala may pagkaon o kung na ana dara kay kung kakisagi ng balance sila nga o tapos tinamon pwede nyo na to makuha kag makaon ang mga halad ng Black Marlon na kay ginahatag man sila. Dito na, ginpangita nila sa kumun, wala gid sila may nakitaan. Tapos ang pagsaka nila sa katilingban nga portion sa nga Burgos Cemetery, dira sa may likod sang pansyon sa duta na may nakitaan silang isa ka Tupperware which is amo ni ang gindala sang babae nga nagsulod na nga si a certain Lovely. So sang pag bukas na ni Lax Marlon no ginkuha kagindala dito sa may iya ka security guard ayon nung nahamtangan no sang sang guard house no sang pagbukas na nila Action Marlon dito na nila nakitaan isa gali kalapsag sini kung makitaan mo gin Action Marlon ini ang litrato no ginpasa naton is kompleto na no may mga mata na gid kagat isa ini gali kalalaki no kagina pagali dito ni Action ninyo lalaki ini ang lapsag so ginabulubanta gani ara sa 7 ka bulan sini so giningagaw pa nila ini ang babaye no kung maabda nila dira sa dalan wala na which is gani basi posible kung may service balang ginsakyan o kung nakasakay na dayon sa jeep or taxi so ano nila sa CCTV dira ano dumayara ako na sa metubang pero hindi man mapaktan gid so kung makitaan gid bala ang itsura pero sa pag-describe sining gina sang Poso Security Officer ni Sir Alier nga ara sa 5 flat ang height pution si Action Marlon kag laba ang buhok no lapaw sa abaga kag nakamas mo no may gwapa ni kuno ang babae no? So ang sa ila naman ding side Action Marlon no kung tani kung nag-ayo lang ini ang babae wala gina sang problema kay baby ni Action Marlon mo pwede nila malubong dira makutkutan nagaling kay siguro base man kuno sa kakulba sito sang nagkadto to nung ining si alias Lovely nga wala na nakapanugid so dingin tawgan na nila sang pulis ni ang natabo no gin-report nila kagasubong man ang taga Villamonte local government unit na nagproceed man didto kag ini prior sa nga natabo man Action Marlon nagsugat anay ini sila ni Sosibel no Sosibel umbion isa ka nagapaninlo dira kag nagabulubaligya sa may sulod sa nga Burgos Cemetery ginmangkot siya ini ang babae kong taga-diin, no? So, nagamba ko na taga-hinubaan siya, Action Marlon. Pero, ang iya nga tono, mabalaan mo kung taga-hinubaan, Action Marlon, kaya may mga tono na sila magambal. At ko na daw wala lang gid. Na daw mga taga-dire lang gid ang ila sini nga pagkakilala diri sa may babae nga nagbilin sini sa iyang lapsag Action Marlon. Subong, daw pa nang ginausisa man sa Bacolod City Police Station 4 kung sino ini ang babae Action Marlon kagati nagpangabay naman dira na sa may sa bahay na sinisang mga nagbantay nga chikeron gid ang mga nagasunod dira subong nga mga tawo Action Marlon. So nagsulod sa 327 ang una niya nga nakasiplat sini sa iya amo ang Poso Security Officer. Correct, Action Marlon, kaya siya ang nagpasulat dira sa may logbook Okay. nagpapalagiin. Next time siguro, ang nagasulat sa logbook, i-check gid ang ngalan. After sa nga nakasulat, kaya nga, Lovely L, ang apelyido, hindi mamurutan. Hindi, Action Marlon. Di ba, Ayaw ko nga, bis ka na kong ginhan, hindi mabasan. So, check. So, tadi kong gin-check yan to sang ining Poso Security Officer on duty, pwede ya korehiran or maayo liwat adtong si Lovely nga klaruhon mo ang family name, hindi bala? Correct, Action Marlon. Record na sa mo? Oo, amugit. Kag amo pa to subong, no, kung ini ang ginsulat niya nga pangalan kag apelyido, kung legit bala, kay base hindi man niya nga pangalan kag apelyido ang iya ginsulat. Ako ang posibilidad, bangod ti siya kag ulingon niya, balaan niya nga hindi among himuon niya. Correct, Action Marlon. No, kay dito pa lang pagwa nga daan na para balhas na. Kagati, wala naman na checklist ang Poso. Kay ang tabi nila, no, dala sini Tupperware mo, kalabanan, gahala, dara kagasinde, tabi nila pagkaon lang. So that's why, pero kung karton, ginapang check, gina nila Action Marlon. Kung sila magsulot. Kay do kapila naman bala natabo, niya may arad ako no kisa, may mga magdubyuhanay, may estudyante, nga gaprangka, gid Action Marlon na, nga ini baby ni, daw nahulugan, ipalubong di binamon, pwede lang, makayo sila.
ti wala gina sila ga deny, okay gina ko na Action Marlon. No, galing kay ti amon ang natabo kagini agin bidin lan kag maayo lang gani Action Marlon. Datsuno sa mga nagabantay to nasa puan dayon. Kay sa dito sa sulod sang sementeryo, no sang patsyo dito is madamo sang mga ido. No, kagati ini ang baby ara lang gid Action Marlon sa may duta. No, naplagasar sini. Tagbis ka nakapotos na iya ko mo panimahawan ka ido, no kay kayon gid na. Kan sa duta grabe daan ang sense no sang ido when it comes sa mga amo sina kay ti press ka pakatama ang bata sini kagati didto ma-determine mo Action Marlon nga napagwa niya gid blakon gin bata iya kaya ra pa ang pusod kag ang inunlan sini sang bata. Sabot sa lingon pagsulod niya, gapasakit na to siya, bit-bit ya ang Tupperware may taklob. Pagpasulod niya. Action Marlon, hindi ang posible no ang bata ara na daan susunod sini sang Tupperware. Ay gali. Oo. So kasi sa pag sini do kung mo bala diri sa explanation kay gina sang puso officer daw bagong bata siya no magalakat sini may posibilidad nga nakabata na siya nga daan kag ini ang bata ginsulod na ni no kagati amo ni bala Action Marlon daw makaduluda pagid nga hindi mo daan ma-determine sang isa ka tawo ko hindi ka doktor nga ang isa ka pasyente or ang isa ka bata is patay na no pagwa sini so base may possibility nga pagsulod ya to buhi pa kun ano sistema sini. Kaya ti kagina makitaan ta no daga pula-pula pag ini katama ang bata Action Marlon. 327 ng sulod, why mabalobanta sang by the way, ang una nga nag-istorya is ang Puso Security Officer. And again, mention mo nga si Sidel Ombion, di na siya that time sa nasugata niya ining si Lovely? Para Action Marlon, gid sa may atubang sang logbook, no? Kay ini ang may kabaligya na da Action Marlon, may tiyanggi-tiyanggi na sa sulod sang Burgos. Amo ni yang tiyanggi sinisang magulang ni Ombion. So siya nagabantay dira kay nagapulo paninlo. Suno sa iya pagbalik Alas 8:01 Action Radio Philippine Standard Time. Porti nga hitabo no, ti ang pagpati diri nga posible ginbon agya ang lapsag sa iban nga lugar, ginsulod sa Tupperware, gintakluban, kag nagsulod sa Burgos Public Cemetery. Action Zel, dari kita sa kay Sidel Ombion, sang nasugata niya ining si Lovely, ano ganito na tabo? So, naging Action Marlon, sang pagkasugata niya, nung una, sila nagkitanay, no, ti naman ko, ini siya, kay ti may dala Tupperware, may ti nagambal si Ma'am Ombion, may my birthday, kay ti naghulam dara siya sang lighter, doon nagsindi sang kandila, bala kami dala na siya daan kandila, ambalya Action Marlon, wala man nagaman na siya ti ambalya, nga madalaw na nasa, kasi tigin pamangkot sa akong tagadiin, taginuwaan sa kuno, sang pagbalik na, gin pamangkot sa liwat, nga ang imo Tupperware naman gibilin lang to nag-uo laman siya Action Marlon gibilin niya ang iya nga Tupperware kagamo na to ang time nga grabe na ang iya pala malhas kag daw kahinay na wala sang sabat niya daw hindi na siya magsabat na sa mga pamangkot kag samtang ginistorya ni siya sang duwa sang security officer kag ni Ma'am Ombion sa Action Marlon. So duwa dari Action Zel ang posibilidad posible gin bunag sa iban nga lugar ining lapsag or posible man nga dira sa nagbunag sa sulod sang sementeryo bangod sa bangod sa indikasyon nga pagwa niya nagapalamalhas siya nagakiang-kiang siya. Correct Action Marlon kay ang dribala sa bahin sang mga nagbantay hindi ginila pala makonclude kung dira gid ng bata kay naka-jacket ini siya so hindi ginila mabalaan no kung dako pa ni ang chance ang pagsulod didto pero may posibilidad Action Marlon base wala kung nakabata na siya nga daan kag ginala na lang didto kay do kadali naman kuno siya kang nagwa man dayon kang nagaparabalhas na to siguro sa tungod man sa kakulba sa Action Marlon no kagati amo na ay mga teorya dito no ang mga ginahambal sa mga tao Nati kung ikaw ginikanan Action Marlon, kung mabalaan mo ang imo bata sini nagbusong, no, kag amo nang ginimo sa imong apon no, do kalain man Action Marlon. So basi pala wala man kabalo sini ang mga ginikanan sa babae nga nagabusong or ano, no, kagati subong amo pa na ang ginaimbestigahan man no sa mga kapulisan kung sino ini kay dira ang CCTV do kaburon gid Action Marlon no, hindi ma-identify kag naka-face mask man ang babae si Action Marlon. Magluwas sa description sa babae ginmention nimo,
mga 5 flat ang pagbulubana sang kataason niya pution kag ginapatihan nga medyo may itsura. Now, madumduman sining nakasugata nga si Sidel kag sang puso security officer kon naka-jacket. Anong duwag sang jacket ya, Zel? Naka-color black action Marlon kag bataon pa ko no. Uh-huh. No suno sa ila bataon pa. Manang gani suno kay Sir Alier no kung makita niya ini makilalaan niya gid action Marlon. Kay tingin natulok kay ini ang mata no sang babae sang sinin nagasulat na action Marlon sa iyang doon sa may logbook. Okay, jacket itom ano sa naka-short o kung naka maong siya. Kay gina-describe ta ni Zel kay base kon pagpuli bala sining babae, may hindi pwede nga way sa nakasiplat sa iya. No? May ari kay sa nakasiplat ni siya bisan sa panapton niya lang kag sa panghulag niya. No? Buligan tare ang mga kapulisan nga ma-identify ning iloy ni. Kay tuman ka sala naging buhot Jackson Zel nga pagbilin sang patay nga lapsag, no? So jacket naka-short siya ko nakamaong. Ini action Marlon wala na na-identify sang security officer. Basta ang yan na nakita sa action Marlon no, ang jacket is itom. No kaga labaon buhok na ara sa 5 flat ang iyang height, pution. No kagagwapahon bataon pag action Marlon. Nasunog gali sila base estudyante pa lang. Amo nang ila pagbulubanta kay bata pagid ko no ang nagsulod ni no nga si alias Lovely action Marlon. Sige. Sino na storya mo kay na? Amo ni ang poso officer action Marlon no kaya sila gini ang naka-witness ang naka-discover gid mismo sinisang lapsag. So action Marlon pamatian naton si Jenny Alier ang poso security officer. Kuras kina din nag 2027. Parang yung palagbo ko sa 2027. Lagi din yung amo ni nga lang. Tapos ginbili niya lang giniya sa babaw sa hindi sa likod ng pansyon na hindi makita. Sa likod? Oo. Dalaw bang butang yun? Dalaw ba ng butang yung palagbo ko sa? Kaya pag walang tao ko sa cellphone ko, kaya wala sa orasan, siling ko 3:27 yung oras. Di mo itong pagbalik ka, amutong nung wala na sa dala, nagkuhan kami, naglibot kami ito. Kung ano ang plastic, kung anong unod. Kaya hindi ka man magduda, kaya kalabanan, hindi ka dalaw, kung bisa mga pagkaon. Kaya kung karton, sama, intercept kita kung karton yung butangan niya. Galing kayo tinaka-tupperware, yung babae, ano namon, pagwa ya, para malasa, namoto pagsunod namon, wala pa kami kita. Yung libot kami sa misa naka-gaubra, mga lapidar, mga pansyon, nga panghawan, amo to nakita ya nga dito sa likod gid kaya lagi taklas ito kag dito yung butang. Siya lang isa din posible ang iyang true name ginating nakalagbo. Dolo blame na. Maintindihan. Mo din na kay para dito. Ang dalaw lang maintindihan mo. Anong iyang ang tsura ya? Sa mga 5 block yung height sa glaba buhok na naka-jacket ito. Ano yung buhok nang taga din kutog nang? Katris sa mga lakaw sa bagat. Ano itom lang gid? May color? Plain lang, color lang Plain lang gid na wala color buhok yan. Umuni ka lila yung insindihan. Nag-insindi niya pa? Marlon? Yes, Dr. Marlon. Amo to ang pag-determinar sini sang security poso officer sang Burgos Cemetery action Marlon. No, so kagina amo ni gani ginpamisahan na ni sang Bacolod City Police Station 4 kag Barangay Villamonte LGU, no, anti sini ginalubong ang lapsag action Marlon nga nasa puan dito sa Maya Burgos Cemetery. Sige Zel. Action Marlon, amo ang balitang igikan sa patrol. Ini si Action Ezil Winardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Kabay pang makilala, matumod, ining babae ini. Hindi pa kita makasaling kung siya gitong iloy. No? Galing kay laban-laban nga siya man, bagon man sa plastada sang hulag niya. Ti ang taga Burgos Public Cemetery nagasiling bantong ako nagprang kalugutan ni ining babae nga di. Nga napatihan nga huben pa, bata pa. Nagprangka siya nga
nahulugan siya, napatay lapsag niya. Buligan pa sa tani sang taga Burgos Public Cemetery. Action firing line. O galing kay para sa iyaguro, daw may nakomiter giba sa sasala, amo nga nangita siya sa pamaagi nga matago atong ginhimo niya makakson. Makinmuti may dala pa sa gani kandila, yabo. No? Kag may amot kung ano ang kinhalinan kid sini. Hulaton tari ang dalagan sa investigasyon sa ato sa nga kapulisan kay kung amo sa nga sahi sang hitabo hindi ni bagos palamatin anta damo na nga mga hitabo nga kaangay sini kag damo naman baya sa mga babaye sa mga iloy nga nakasuhan bagon sa hindi gid among nga hilikoton da pwede gid ka makasuhan sini. Grabe ini nga sala nga nagkomenter sa babaw. Action firing line. Kag kung may konsensya ka mo, ti laban-laban manukot gina ang konsensya ninyo mga kakson. Baby boy, why kitak balong ako nabuhi tani to ba si magpresidente pa to sa Pilipinas? Action firing line. Firing line. 10 minutos nakaligan sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time ang iningabahin dala sa aton sa kaalwan sang dala sa aton sang Mighty C. Ang Mighty C ang dugay ka na ba nagkantos ang imo sa di katol-katol sa imo sa di nga panit problema mo bala ang This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysay. Nagapadayon nga nopseya. Diri sa surat sa Bacolod kag Negros Occidental. Damo sang nagapamangkot kon ano ang mga requirements nga dapat pa nga ipresentar para nga isa ka estudyante nga players makapadayon sa hampang may nagasiling nga may ID pa kinahanglan. Kag subong nga adlaw magkakson may mga report pa nga may vaccination card pa nga ginapangita. Ipaklaro tayo dugay-dugay sa mismo presidente sang nopseya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is my life. Okay, balikan tayo ato sa mga nagabaritor sa live stream. Okay, dito sa babaw. Okay. Arniel Gonzalez, good evening, Action Mar. Monitor lang kami di sa taga-Bacolod while preparing sa pag-attend sa APEC Summit sa Bangkok, Buwas. Okay. Sige. Marivic Gigan Talavera. Mayong gabi, Action Mar. Monitor kami, salamat, Gid. Evelyn Sinaon, monitor lang kami ni Nanay Evangeline Kagalani Hulagay. Athia Kimariman. Tereseta Batik-Batik Suwala, good evening, Action Mar. Also to Chichi in Germany. Ana Sinuro, salamat, Gid. Anthony Lowy Habagat, salamat. Iloy man o ginsogo, hindi gid dapat iloy gid balasulon. Nga ilalang ginhatag busong ya, tani buligan siya. Anthony Lowy Habagat, mayong gabi. Okay, si Jerel Gadudo, salamat. Marilo Travilla Catino, ko'y araman siya Humalomina. Thank you. Balik talaga dugay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa
This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life.
Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sa no? Bisan pa nga may ara sa gihapon, epekto kag peligro ang COVID-19 nga pandemya. Nagibabaw gyapon ang kahidlaw sa mga estudyante sang private nga mga bulutuan diri sa Negros Occidental. May virtual nga paglansar sang sa season, ako sa nga edisyon makakson, sa nasilinta na ika 41 kung ika 42 man, ti magsiling kita NOPSEA isa ni ka voluntary association sa mga private institutions diri sa Negros Occidental. Naga-organize sang athletic, cultural, educational programs sang madamo nga mga private high schools, colleges, kag universities. Action Firing Line. At present, ang NOPSEA may ara sang mga more or less mga 54 member schools diri sa probinsya. Ting hinampang nagsugod na nagligad nga Sabado kag Domingo, buwas Sabado kag sa sunda naman sa Domingo sa Nobyembre 20, may hinampang. So damo na sa mga hinampang ang napatigayon. Pero kung nga agad mo no kuni diri sa sari nga palatuntunan bangod sa mga hapon, may pilas sa ka mga eskulahan, manunudlo, ginikanan, guardians, o kung estudyante. Nga nagapagigbahin sa sari nga kompetisyon mga ka-aksyon, nagapamangkot kung balatuod ining impormasyon nga ginpalabot sa ila, impormasyon nga nasagap nila kuno ang mga players, mga ka-aksyon nga magahampang buwas Sabado obligahon nga magpresentar sa swab test, rapid test, vaccination cards, kag kinanglan nga magpresentar sang gin-issue nga ID sang NOPSEA. Action Firing Line. So medyo damo-damo sang nabalakad diri kay damo gid sang hindi maghampang kun amo gid maning matabo Plus damo sa natingala kag naglibog ang mapinsaron kun nga ang obligahon pa kay managsugod naman ganin hampang nagligad nga November 12 kag 13 nga wa man to gani ginpangitaan sang requirements. No? Para sa naging munuto nga test, result, kag vaccination card. Ting report ka na ba ito na tundi. Nga before isyuhan sang NOPSEA ID, kinanan magpresent ka sang vaccination card. Action Firing Line. Pero ipaklaro tayo mag-action, no? Sa bahin sang NOPSEA mismo. Online sa Firing Line. Makaupod naton live sa sini nga panatuntunan ang presidente sang NOPSEA nga si Dr. Nelly Pareño. Doc, mayong gabi Doc, si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi, Action Marlon. Mayong gabi sa tanan nga NOPSEA schools. Mayong gabi sa bilog niya nagapamati sini nga radio station. Sige, Doc, salamat kay Doc ha. Anyway, Doc, gintawgan ta ka Doc kay importante gid ni para sa ginikanan guardians manunudlo man kon estudyante nga naghampang sa NOPSEA kay tibwas nga adlaw sa nasilinta na ang hinampang mapadayon pero sa mga adlaw Doc damo sa mga eskwelahan bala nag-inquire diri sa estasyon kay may mga information sila Doc nga nabaton nga kuno buwas ang mga players i-require na sang vaccination cards or swab test, anti-rapid test. Para Doc makaruhan ng tawagan ta ka, ano gina-require gid man ni Doc o kon wala na? Mayong gabi sa tanan nga nagapamati sa sining estasyon. Ang NOPSEA nga policies, rules and regulations, wala na gina-require ang vaccination. Tungod nga gin-approve na gani sang CHED ang face-to-face classes. Kag naghambal si Chairman Divira nga ginbasihan lang nga naghampang ang NCAA, naghampang ang sa Manila nga mga games bala nga wala man may natabo nga mga COVID cases. So allow na nga ang mga players makahampang sila nga wala na kinanglan ang vaccination card. Okay. So, hindi na kinahanglan. So, solve na Doc nga problema. No, dari kita,
ID. May gina-issue pa kuno Doc nga ID halin sa NOPSEA para sa mga players? Ang players siya, may ID gina sila, sir. Tungod nga kinanglan mabalaan gid nga sila gid ang player nga mahampang. Kay ti dapat may NOPSEA, gina-issue gina sila tanan ID. Ang players lang ya mong may ID. So amo lang na Doc ang dapat nilang i-present. Ang ID lang nga gina-issue halin sa NOPSEA. Oo. Kay nakaagi na sila ang mga players sa eligibility committee. So bisan wa sila vaccination, they are allowed to play. Kay ang UAAP gani, ang NCAA naghampang man wala man sang gina-require nga amo na. So masunod man ta sa national regulation. Kaya ang information dari Doc Capareño gin napalabot sa akon nga before i-issuehan ang student or ang player sang NOPSEA ID, dapat nag-present siya sang vaccination card. Kubo nga hindi nasubong kinahanglan ang vaccination card, pwede na lang kay direct issue sang NOPSEA ID. Oo, sir. Wala na kinakailangan ng vaccination card. Okay. Pero sige Doc, at least na klaruhan niya kay kadamo gid kag sige-sige pag isubong diri sa palabot sang pamangkot sa aton. At least na klaruhan kag buwas mabalik sa hampang hagwain na sang dapat kabalag-an ang mga players buwas nga daw. By the way Doc, san ogid ni matapos ang hinampang or mga events man? Ang mga subong ang ginahampang ang amon nga football, ang volleyball, pero by January, masugod na ang basketball sang varsity. Ano man. So, balaan taban Doc, mapila man katuig nakaligan nga way kita magkapatigayon sang hinampang sa NOPSEA bangod sa ining pandemya. Isubong balik kita, may mga ginligwat ka mo Doc nga pagsulundan sa mga events or say man gihapon nagliligad nga mga tinuig? Wala na kami may ginliwat pa kay 2 years wala kahampang tungod sang pandemic. Susubong nagbalik na gidya nga the usual NOPSEA games kag policies and standards amo lang gihapon. Ang gina-follow. Ari Doc, isingit ko lang luwat balikan kung ID kami nagpadala daling question sa akon. Ang iban way pa ID sang NOPSEA kay nakahampang na sila nagligad baladok nga Sabado or nagligad nga Domingo kundi okay lang to ya why to tanto sa requirements gana pangita damo nga nakahampang. Ang iban way pa NOPSEA ID di sila pwede makakuha sa likod Doc? Ara may ginhatag ang UNOR sa amon nga office ara natakwaon na nila sa ila kutsis ang ilang nga ang ilang na NOPSEA ID. Kay no ID, no play gina sila. So, ara na sa coaches sang mga players, no? Nahatag ng NOPSEA ID. Anyway, lastly, Doc, ang imo siguro mensahe sa mga eskwelahan nga nagapakigbahin sa subong season sang NOPSEA. Go ahead, Doc, imo sa nga message sila. Mayong gabi sa tanan nga mga NOPSEA schools, mayong gabi sa tanan nga players. So, ang NOPSEA was established for sports, cultural, educational, and mga kuan na siya ng para sa mga private schools. So, kung sini, we have 48 member schools nga nag-participate sa NOPSEA. So, we expect that everybody will play in the spirit of sportsmanship. Sige. Anyway, Doc, Nelly Pareño, Doc, salamat gito ka kag dako gini nga bulig parang maklaruhan ini mga information nga nagaginawa. Doc, salamat kay Doc. Thank you also and welcome. Action Firing Line. Ang presidente sang NOPSEA sa subong season. So why na inang ginasiling nga present baka mo vaccination card, why na test why na. ID lang gid, no? ID nga gina-issue halin sa NOPSEA. Nagapamatuod nga player ikaw humalampang ikaw sa NOPSEA, no?
Pero mag-issue sang ID, hindi na maginanglan. Nga mag-present ka pa sang vaccination card bangod, gindula na ganina. Pwede lang magka-issue sang ID sa Nupsaya direkta basta ina may pamatuod lang nga player ka sa sina nga bulutuan. Action Firing Line. Alas 8:39 Action Radio Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Life Extension, Vitamin D3. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life.
Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life.
This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is My Life. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Center. Action Radio City Hall Report. With Action Art, tayo pa Action Art ngayong gabi, please kabin. I-wrap-up ko lang Action Mark kay kabahin ini sang ginpatagaan kay ina nga press conference ni Mayor Albi Benitez. Kasunod sang madamo actually nga ma-issues ang talakay niya. That includes pati na tubla ang dumduman mo nag-viral nga pinirito nga manok bla. Kaya na bisan ina nga sa isang balita nakalapot sa talatapan sa alkalde and in fact nagatang na siya instruction sa CHO kag sa City Legal Office nga kinahanglan mag-create sang isa ka task force o kun team nga magapatigayon sa inspection. In fact ang silingaling diri sang alkalde dapat ang City Health Inspection Team liwat na naman rin nga mag-tiyog kag magkanto sa mga ambulant vendors. Hindi lang ambulant vendors, kundi i-include sa City Health Sanitation Division ang pag-check sa mga kalan-an man to ensure kay silingati ang ginaistoryahan rin ang produkto ang ginabaligya sa publiko, especially pagkaon nga mo ni siya ang naging sentro sa issue sa itong nag-viral ang post sa social media. Ulaton tani kay actually nag-atuman to si attorney Ting Kaina nga nagaten sa sining press con nga ginatagan na mismo sang alkalde sang instruction. Now subong man nga adlaw son Mar I don't know kung sining gabi kung may ara sang communication nga ginapadala na ang transport organization. Kabahin ini ang ila sining communication nga ginulat sang alkalde ang paghimo sa mga suggestions ang ila sining mga ginaayo sa LTFRB kag LTO. Right after na kundi may meeting sila with the mayor kahapon, ang isa din nga meeting sila sa alkalde nga pamangkot kung bala ano ang ila stand in general sa ginatawag na pagpatuman sang modernization program. Sila sa alkalde nakita naton galing nga may ginaayo na sila pero sa ginapatuman nga ining luyag nga modernization program sa gobyerno per se. Why man sila gali reklamo sa marmo? Only siling nila madamo nga mga luyag nila nga mga inputs nga ayoon nga mo na ang siling sa alkalde ti ibalay nyo na nga mga isang suggestions kag pagi sa position paper isulat nyo na i-translate into documents kaya mo nang i-present kay buwas nga adlaw magamiting ang alkalde o podiya sa LTFRB kag LTO Action Marlon. Kay take note by Monday kung wagin man sa ano pang matikang o kung mga development, mabalik operation niya ang LTFRB kag LTO pinakpanay. So mo nang malantayan laton come sa next week kung ano ang malabutan sini bala kung may operation may mga dinakpanay kag may kulurom gid siyempre madakpanay kung magbiyahe ni ang wala na ginrenew ang ila nga mga permits o kung ang ila sining mga lisensya, ang ila sining mga prangkisa, damo ng mga balantayan ta Action Bar. Kag pila pa gina,
nga ma-issues ang pagpatukod pala sang legislative buildings pakulod, ba 600 million yung budget Kung Pero dako ba? Dako nga building. Dako na siyang building. Kaya pa rin sa main building to sa ikatatlong panalgan. Dason tidra ibutang di lang legislative nga branch ng gobyerno kundi iban pagyud nga mainsyawan sa gobyerno o departamento sa palibot sa syudad. So para mula kaya parte siya mga casuals di kay na daw nasalsal naman ang portion. Mula sa kay na ang ginapatigayon na press con sa alkalde right after ngayon siya nakabalik na sa trabaho matapos nga nagigad dalam sa quarantine na bagon man nga nagpositibo sa COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhupon oras sa balita oras sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action! Firing line! Firing line! Mga nagapanguna nga mga balita gikan sa Bacolod City Government Center with Action Art Tayhupon. May mga talakayan pakitakuntan nga dapat pagkasentruhan. Pabasan ta mga aksyon ang balita may kantanan sa kunano ang precautionary measures kang ginahimo subong sang grupo sa mga negosyante nga nagabaligya kag nagamanufacture sang pyrotechnics, firecrackers or fireworks diri sa Negros Occidental. Kay di ta gusto nga masulit ininatabo sa may Laguna, sa may Calamba City, Laguna, kaina sa ngudto nga may isa iya ka faktoryahan hilimuan sang mga palupok kag fireworks ang sumigabong kag nagkalayo, resulta 5 patay. Pabasan ta riya kay tutukan ta gani ka importante ri. Kay nakataya diri ang safety sang publiko. Action firing line. Impunto alas 9, Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line, Biyernes kapag pangalagad, yari kita sa Pisa 18 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Sa ngalang sigyapon, sa atos rin nga mga aksyon, unit reporters sa News Center Action and Defensor Lisay, there is a technical control action, Nelmar Madera with action Christian James Binares. Ako naman action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.